Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, gayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. I know I'll be Ano, Sanjo? Tulo ka ako, oh. Okay na pala sa ako ng gown nga ini. Perfect. Sa banta mo, hindi na ako mabutang sa alang-alang sa birthday party ni Lola mo. Kaya nga naman ha. Sigurado ako nga ikaw ang pinakamatahom sa gabi ngayon ha. Aba, dapat lang, no? Tungod pala abuton mo ng ako nga asawa, no? Kag dapat, ako ang pinakamatahom sa gabi nga ina. Ako, Gid Sanjo. Wow! Kagwapa gid si imo nang. Hindi ako ayawan tulok sa imo. Kanami-nami gid sang gown mo.
Kag bagay sa husay sang buhok mo. Ikaw gid ba ina nang? Kagwapa sa imo ba? Do sa Cinderella ka? Ay hala. Do artista ka gid dyan nang. Ang utod mo, Gerard. Mabitin gid sa imo mga babayi nga matambong sa amo nga party. Oy, do prinsesa ka sa tindog mo subong doy. Hoy, ano ka mo man? Maghipos ka mo ha? Kay base kun anong pensaron sang aton mga kainod. Ba? Amo na siguro ng sugat mo nang? Ay hala! Katimprano pa man sini. Amo sini oras ang hambal ni Lola Josefa nga sugaton ako. Kay base ko no kung matraffic sa dalan, pakadto sa ila. Wala ka gid magsala matuod, Sanjo. Ako ang pinakamatahom subong nga gabi. Kag naisa mga kabihanan ko sa akon. Tukod na angkon ko kuno ang kasing-kasing sang pinakamatahom nga babae subong nga gabi. Salamat. Katrina, karika. Kadtuan naton si Lola. Katahom sa imo, Katrina. Iha? Ikaw man, Lola. Sa pihak sang edad mo, wala nagalubad ang katahom mo. Ata, sige na, sige na. Magkaon na ka mo. Para nga makasaot na ka mo karon. Lola, may ilis na ako sa makadali ha. Kay na pa ko ginaginutan sa ginasuksok ko nga ini. Dasiga, ha? Kay hulaton ka namon. Madali lang ako. May kaupod si Janos sa guest room? Kakasadya sa ila. Aber, malili ako kung sinong kaupon niya dira. Op. Bah, Gerard? Ikaw bala ina? Sanjo? Nga ang ari ka diri. Siya nga po ni Lola Josefa, Adeline. Bay, Ano? Adeline? Kun amo? Ikaw ang ginasiling ni Lola nga si Adeline? Kan? Sanjo? O, ato. Bi- Nakita mo na bala si Adeline, apo ko? Lola,
Sagit bala matuod si Adeline? Oo. Bi- Siya apo ko. Paano nga siya, Oh, Lola? Hindi ka na magsagad sang pabangkot. Sige na. Magpanaog ka na dito. Kinatak-an na sang hulat sa imo si Katrina kagang iloy niya. Nakita ko gid nga. Daw nahulog ang guya niya. Sa mabatian ang ngalan ni Katrina. Nagapangimon bala siya? Jer, madali lang ha. See you. Kadamo sa mga bisita. Sa diin bala si Gerard? Sancho! Oh, Katrina? Bah, nag-appreciate sa dayong sakon. Sancho, nangaari diri ang babae nga ina? Sino? Si Gerard. Kakwan. Wala ako makahibalo. Basi kung ginimbitar man siya ni Lola. Mahimo bala nga wala ka makahibalo? Katrina, matuod ang ginasiling ko. Wala ako makahibalo. Kag isa pa, hindi na naton paghambalan ina diri, ha? Tuod kadamo sang tao. Dali na. Makuha na kita sa pagkaon. Ano na, king mga... Bah, ang mga kalalakin under sa party. Halos dito na nag-impon kay Gerard. Kag nalainan ako. Nagabatsyag ako sang kayo. Ginahangkat gina ko sang babae nga ina? Katrina, anak, magpakalma ka. May adlaw gid sa ako ng babae nga ina. May adlaw gid siya sa akon. Sanjo, masaot kita. Para nga magdula ang kainit sa ulo ko. Sige, kari ka. Nadulan akong tani ang gana ko magsaot. Apang hindi man ako gusto nga mahuyan si Katrina sa pagbanghagan niya sa akon. Ay. Bah, si Gerard? Ari manggali sila sa tunga? Kaya nagabaili man sila ni Sandy? Oh.
Kahugot gid sa paghakos niya kay Gerard. Kahugot gid. Ano ba lang natabo? Nga nga wala na sa timing ang tiil ni Sanjo. Ang animal? Ato pala si Gerard sa unahan, no? Kag nagasaot man siya. Kag ginatulog sila ni Sanjo. Ari mo ay. Kay lisuon ko si Sanjo dali sa pihak. Para nga hindi na niya makita si Gerard. Lain naman ang sunata. Kag ang mga lalaki, nagapila sa atubang ni Gerard. Halos tanan sila. Gusto nga masabay si Gerard sa pagsaot. Ay, Sanjo. Maritouch niya ako sang make-up ko sa powder room, ha? Sige. Wala tong ikaw diri, ha? Hindi ka maghalin diri, ha? Oo, gani. Mahulat ako sa imo. Ato na si Katrina. Karon, palapitan ko si Gerard kag Sandy nga nagasaot. Sandy, it's my turn. Okay. Thanks, Adeline. Katahong gid sa imo, Jer. Sanjo, I love you. Please, be my lady. no, Sanjo. Gerard? Palihog. Hindi paglalaang ka mo sa tunga namo ni Katrina. Ginahigugma ka giniya. Kag nakahibalo man ako, ginahigugma mo man siya. Ginahigugma mo man bala ako. Ginahigugma mo ako, hindi ba na? Hindi. Hindi? Tungkol bala kay Sandy Delafin ngayon, ha? Nagbutong sa akon! Si Katrina? Katrina, magpakatawhay ka, ha? Hindi! Oh. Wala ka sang huya nga babae ka? Manong-agaw ka sang nubyo? Katrina, buyin kamot ko! Katrina, ano ka bala, ha? Kari ka nga babae ka? Butang mo ako! Ito kita! Hindi. Gindalasan ni Katrina sa pool? Katrina! Anong buhaton mo? Katrina! Buyi ako! Hirap ka! Ba! Katrina! Hindi! Gintiklan mo si Gerald sa pool? Amoy ng bagay sa imo! Amoy ng bagay sa imo may kratan ka! Hindi! Manong-agaw ka sang nubyo sang may nubyo! Gerard! Palapitan ko siya! Gerard! Buligan ko ikaw! Mag-uyag ka sa kamot ko! Kay buligan ko ikaw nga makasaka! Sige na! Dali ka! Gerard! Nasa mapatay ako sa kahuya! Nasa mapatay ako! Ang maldita nga Katrina. Kinpakahoyan niya si Adeline.
Mga kaabyanan, ipadayon nato ng aton kasadyahan. Lola, sa din na si Gerard, ha? Dari kalag anay. Kagtuan ko siya sa ibabaw. Basi kung kinahanglan niya dalun naton siya sa ospital. Hindi naman siguro kinahanglan. Kwan, nahuhian lang siya. Gani nga naghibi siya. Gusto ko siyang makita. Dari kalang anay, apo. Ikaw anay ang bahala sa mga bisita. Kagtuan ko lang si Adeline. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Gerardine, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, May duha, kakasing-kasing. direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday, Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom,